Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita, kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Padlagang ka na lang, Presidente Samson, ah. Ikaw lang. Panakuya kung damo ko kwarta. Nga mapadalagan pa ko. Puri ko, ah. Mana ko mande? Tikalon bla ni Samson mo? Tikalon? Daw sa piyo? Pangawat ka lang sa itlog sa pugaran na balaan niya, bro.
Mamati ko anay radyo Nahidlaw na ko magpamati sa mga matahom nga balita. Aber, gamiton ko naman ang akong chargeable nga radyo nga may LED light, flashlight, sticker sa bumbo radyo. Kag wala malansang sa isa lang ka istasyon. Lala na. Oh, lain naman ang timsong ni Tito. Dear Tito, tawag na ako sa ngalan Salome. Dalaga kag nagapanuigon sang 20 anyos. May kasaysayan man ako, Tito, nga gadaga ni madumduman ko, nagatulo gid ang akon luha. Ahay. Tito, may boyfriend ako, apang nakik-break siya sa akon. Ang rason? Ano? Kadamo sang daki sa akon batiis. Ay, ang daki daw sa ulo man na. Tito, ang iban iya nga daki sa ulo nagatubo. Ang akon iya sa batiis. Amuin ako nga agin brikan ako sang akon nga nubyo. Gali. Martigit ang akong pagpangarisod, Tito. Kag naisipan ko pagani nga maghikog sa kalalangan sang buno sang akon lawas gamit sang kutsilyo. Apang wala madayon, kay ginhulam gali sang amon tupad balay ang kutsilyo. Mayo lang. Tito, ano ba lang akon nga buhaton? In despair na gid ako iya subong. Abaw in despair. Aber, mamati tas ang laygay ni Tito. Salome, amo ginayang kabuhi. May ups and downs. Daw siso bala. Husto. Kag kung parte naman niya sa boyfriend mo, pabahiida siya Hindi siya sang sagad laot kay tawo ka, hindi kaya ido. Magpangita ka na lang din sang iban nga ikaw lang ya balang higugmaon kag hindi ka magpalibog sang parte sa imo daki. Ha? Magpantalon ka na lang pirmi kag magsuksok ka sang media sang Boy Scout. Sa sina, hindi makita ang imo daki. Husto. Kag ariman ang bahanon nga paragid sa imo. Mati ta. You are my sunshine, my only sunshine. Nakuha pa niyang timsong. Dairusing? Nga atring-tring? Kung magpadalagan si Coco Martin, butuhon mo? Hindi. Nga ahaw? Dudla na ko sa artista, tring-tring. Nga aman Dairusing? Magamo ang Pilipinas? Nga agani. Base mag-idsa naman. Mayo gani, day? Kay daw pista lang? Ay, tring-tring. Dudla na kuya sa artista. Wala man sa nahimo, pulos palpak.
Hisa ka lang naton. Pilimon, anak. Nanay? Mamaninay ako sa bata ni Rosette. Ha? Mamaninay ka, nay? Bago ba lang tugan ni matawa? Oo man gani. Pero babunyagan nila gilayon ang bata. Kag-abi mo, kanami sa ngalan niya mo. Ano yung ngalan, nay? Guillermo Sebastian. Kaluluoy siya eh. Ay nga makaluluoy siya. Kay madamo man sila sang kwarta. Kaluluoy siya kung mag-grade 1 siya, nay. Lawig iya sulaton niya ngalan. Kaya may punsyon, nay. Ay oo Damo ilang nga bisita. Kag isa naman ako dira. Dahil ako, nay. Ay hindi ka kinahanglan didto ya Pilimon. Pero kinanglan mo kay kuya, nay. Nga sa ano ko ikaw kinahanglan? Ako madalas ang plastic na sudlan mo sa pagkaon. Ay oray. To sa masurinder na ako. Ay, nga aman tsa-tsa. Kapigado na gid sa nga akong business oray. Ay nga aman. Kalabanan, utang. Ay, hindi ka magsiling nagapautang ka tsa-tsa. Natural uray Kay ti, wala man sang masaka. Kung hindi ko pagpautangon. Ano sa imo kun maglibod ka sang talong? Kag iban pa nga utanon pareho sa akon? Ano? Ay kundi mabulad niya sa init ng akon beauty, uray. Ay, wala kaso. Ang imo libod sang utanon. Dala na libod sang iban pagid nga utanon. Uy, to husto ka uray haw? Husto. Kung maglibod ako uray, hindi dismulado nga malibod man ako sang akon. Bayhon. 20 pesos. Talong! Kapayas! Alugbate! Amargoso! Bingka! Amargoso! Bulong sa COVID! Bingka! Bulong sa puson!
Huling, tanawa bala si Buklan, ho? Do sa tanas, eh. Manabuking ko mo. Ha, kita mo na, ha? Kung wala ka nagapang tuntos ang imo isig katawo, ginaubayan ka huling. Amo na nga masimba kita. Mapasalamat kita. Man, wala ko yan na biktima ni Buklan. Si Lolo Morris lang yung mabantay sa aton tiyangge. Aragay, kasakit sa akong rayuma. Now, hindi ako makatindog. Aragay, aragay. Chalvina, ikaw na lang simba kay mabili na lang ako diri sa Tiangge. Sige, nalang gani. Juan! Maria Gata, ikaw? Oo, Juan. Ako. Nakibot ka gid haw. Ginakuhit ko gid lang ikaw per me. Dugay-dugay. Mailis na ang presidente, Juan. Hindi, panapiho. Paktanay ta. Kung hindi magdaog si Lenny, hindi na ako diri magbalik. Pero kung magdaog siya, mapakasal kita. O ti ano? Deal? Deal Kung magdaog si Lenny, mapakasal kita ha? Pero kung si Bongbong ang magdaog, hindi na gina ko magbalik diri. Kagsamtang wala pa. Pakuhita ko anay, Juan. Ay, nano na nga kuhit man niya, dala kumos. Ay, ang buta. Nagkisil. Tring-tring. Nagtugang gali si Inday mo siyang kaina nga sudlan mo ang drum. Sudlan ko ang drum, Kap. Pero, Kap, basi nagalahog ka lang? Wala ako nagalahog. Basta sudlan mong drum. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines.
Patuloy na #1 sa drama. Fast sa radyo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba.
Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Bilang ko sa dagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Kasaysayan sa mga tinugang ang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, nagpasugot na si John sa plano ni Ladjo nga hold upon ang hapon kag paagi ini sa maid niya nga Pinay. Diri sila nga bahin magapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Kanga nga kung ginkontak mo. Kunta ni ikaw lang nagpatigayon sang kaugalingon mo sa MM nga to? Hindi magtukob sa akon sa imimig. Kalaw ay gadahan sa akon.
Kita mo naman, nga pulos pinalian ang dawong ko sang sulalob. Kakadalom pa sang pinalian. Pero kung ikaw magpulo pangaluyag sa iya, nakahibalo ako mig makuha mo gid siya mo. Bagud gwapo kay nga lalaki. Mahapos mo siya mapapati. Kag ako naman ang lookout mo. Taga-diri ko yung daan mo. Kag sikyo ako sang kaiping nga kundo. Saan mo ipakilala sa ako ng ngayon na? Pahibaloon ko lang ikaw Hatagan ko ikaw sa baratuho na nga cellphone. Agud nga bisan ano oras, makakontak ako sa imo. Ate okay. Bantayan kong tawag mo. Masugata ko si im mo. Nakaibala ako. Amo nga oras ang pagkadto niya sa amo niya dito sa kondo nga ginaubrahan niya mo. Hi, MM. Ay, Ladyo, ikaw gali? Oo. Maduty ka na? Oo. Ikaw ya? Oo, maduty man ako 8:00 ang sulod ko sa kondo. Amo gali? Kay maayo ka na sugata ko ikaw, Im. Pwede ko ba ikaw nga maimbitar ka ron sa gabi? Ha? Ay nga ahaw, may ano sa inyo? Birthday sa akon pa kaysa. Kaga may jutay nga handa sa amo na. Kaga amoy na nga ginagad ko ikaw. Ay basi bala kung damo bisita ninyo, haw? Wala gani Ang akon pa kaysa gani nagsili sa akon nga mag-imbitar ko na ako sa mga kilala ko para nga magdamo man balang bisita sa ila balay, haw? Ay, amo gali. Mm-hmm. Bungga galing handa ninyo Ay, hindi gid man O ti ano? Sugot ka bala? Sugaton ko ikaw sa inyo Ay hindi na lang Makatultol man ako magkadto sa inyo. Ate, sige Emma. Paabuton ko ikaw Oo basta ikaw. Ate, sige Salamat gid sa pag-agda mo. Okay Ate, sige Emma. Marakat na ako Bye. Bye, Ladyo. Ay, ato na siya Halin sa akong trabaho sa kondo. Madiretsyo na lang ako sa balay nila ni Ladyo Nagring ang cellphone ko nga ginhatag ni Ladyo. Sabton ko ni. Hello? Anong balita, Ladyo? Meg. Sugaton ko ikaw karon sa gabi Magtambong ka sa birthday sa pagkaisa ko Lang ko'y pakilala sa imo si MM. Karon na sa gabi? Oo Makadto si MM mo. Ipakilala ko ikaw sa iya. Kaya ikaw na may balo sa madasong isina. Ate, okay. Meg, isuksok ang pinakamaayo mo dira nga bayo Ate, okay. Ate, sige Bye. Ote, di na si MM? Maabot to sa dugay-dugay Okay na si imong ginasuksok ko ngayon Okay na nakatama, Meg. Pati gani ba di nagatulok na sa imo Nagahana na gani sa magdumog sa imo Ipakilala ko ikaw karon sa iya, Meg. Ay, hindi na. Masinabad pa na karon. Uy, ara na gali si imo. Sugataon ko siya na, Meg. Okay ka lang, de? Okay. Okay. Ato na. Ginsugatan nila yung isa ka babae. May lawas man. Hindi man gwapa. Hindi man gidlaway.
pwede nga mamantiniran Ari na. Ginadalanan niya si MM agad nga ipakilala sa akon. Meg! Amo galing bisita ko si MM. Migo kag liwa, si Jonah. Kamusta ka MM? Maayo man Ikaw ya? Maayo man. Magpungko ka na MM, dire ka lang pungko sa akon pulungkuan Uy, nga nagtindog ka, John. Mangita lang ako sang pulungkuan ko Dire na lang Makakaigo pa man kita sa bench nga ini. Ate, sige Meg, mabiling ko anay ka mo kamu nang bahala mag-istorya dira. Dire ka mo anay Sige Ladyo. Madugay na bala ka mo nga nagkilalahay nila, John? Oo. Madugay naman. Kay balo ka. Tubo-tubo kami sina nila, Jo. Pero madugay man na siya nga nadula diri sa amon. Kag siling sang iya ginikanan, didto kuno siya nag-eskwela sa Mindanao. Kay ginkuha siya sang iya auto didto. Nga madugay naman didto naga-star Kag subong, nagpauli na siya diri. Sining nagliligad lang man nga bulan Dito ko man nakilala si Ladyo sa Mindanao. Dito man ako nagatrabaho mo. Ay! Sa Mindanao ka man gali halin? Dito ako gindestino sa ngamon branch. Ay! Amo gali? Nag-opisina ka gali? Natigayon gid nga magkilalahay si June kag MM bilang panugod sang ila plano nga duha. Sa pagpadayon ko pagid. Oo. Kag subong, nakabalik naman ako dire. Ikaw, din ka nagatrabaho, Sang primero, nagatrabaho ako sa parlor. Nanginsuki ko sa manicure kag pedicure ang asawa sang isa ka Japanese. Kag nagustuhan ni Mrs. Sintoro ang akon nga serbisyo. Ganigintanya ganiya ako nga magtrabaho sa ila bilang unay nga manicurista kag pedicurista. Kag amo ina ako man ang nagahusay sang buhok niya kung may kadtuan sila sang hapon. Dira ako nagatrabaho sa ila kun adlaw. Kag nagapauli man ako kun hapon. Kag naluyagan ko gid ang akong trabaho. Indi masako kag medyo dako man ang akong sweldo Bilang personal nila nga kabulig. Abi mo, tamaran sila nga daan magkadto sa parlor Kag gusto nila nga hindi sila ma-expose sa mga damo nga tawo. Maswerte ka nga manggaranon galing amo mo. Oo man gani. Manggaranon si Mr. Sintoro. Kag partner niya ang isa man ka negosyanteng hapon diri. Amo ina nga nagkadto sila diri sa Pilipinas. Kag nagpangasawa sang isa ka Pinay. Pero may asawa man siya dito sa Japan Amo gali? Pwede man siya gali nga makapangasawa dire? Oo Madamo siya sang asawa. Kag pwede man lang ina sa ila, hindi bala? Daw Muslim lang inang mga Hapon. Gani mahimo sila nga makapangasawa, bisan pila pa kabilog. Basta, masarangan lang nila nga saguron. Amo gali? Oo. Amo ina nga madamo diri sang Hapon nga nakapangasawa sang Pinay. Ay, ikaw ya? May asawa ka na? Wala. Ang matuod, nagapangita pa gani ako Ano? Nagapangita ka pa? Ikaw pa? Nagapangita ka pa guro sang isa pa? Ay ba, hindi. Serious ako. Bisan pamangkuton mo si Ladyo. Wala ko pa makitang babae nga ginapangita ko. Kaga, abi mo, do sa may nagahutik sa akon nga nakita ko na siya. Kag sinoong naghutik sa imo sina? Ang akon Anghel de la Guardia. Grabe ka no? Kag sino naman siya? Sugiran ko ikaw kung makita ay kita liwat. Basta sugiran mo gid ako
Oh, ikaw ang una nga makahibalo sina. Promise. Omeg, ano natabo? Sa banta mo, napapati mo sa sang tanan nga ginpanghambal mo sa iya? Oo. Nakaibalo ako nga napapati ko siya. Dasiga, Mig. Basib na kung maunahan pa kita. Maunahan? Oo. Sino mauna sa aton? Mig, hindi lang kitang interesado sa hapon nga ina. May ara man nga grupo nga nagaplano nga mag-hold up sa iya. Kani kinahanglan dasigo nato ng pagtrabaho nato nga ini. Ate ho, buwas, agdahon ko si MM nga magwa. Total, wala man siya sang trabaho kung gabi. Kabarawgid ko, Mig. May crush sa imong MM nga ina. Ganit dasiga, para nga hindi kita maunahan. Katahom si mo sa gabi nga ini MM. Thanks, Gideon. Kag salamat man sa pag-imbitar mo sa panyapon diri sa restaurant. May ginpangako ako habi si mo eh. Oh? Ano nga pangako, John? Nagpangako ko sa imo nga sugiran ka kung sinong babae nga ginhotik sa akon sang akon Anghel de la Guardia. Ote, sinong ginhotik sang imo Anghel de la Guardia? Ikaw? Ako? Hala. Basi ko nagsala lang siguro ang imo Anghel de la Guardia, Jun. Bago pa lang kita nagkilalahay, no? Wala lang gali kita makahibalo. Nga kita gali nga duhang gusto sa aton mga Anghel de la Guardia. Nga mangin forever. Bow, siguro, nagsala lang ang imo Anghel de la Guardia, Jun. Wala siya magsalaim. Sang una ko ikaw nga nakita. Nakaibalo na ako. Nga ikaw ang babae nga madugay ko ng ginahulat. Seryoso ako. Sincero ako sa imo, MM. Kaganda akong magpakasal sa imo sa tanan nga oras. John? Naggalahog ka lang bala? Sa banta mo ayan, nagalahog lang bala ako? Wala ako nagalahog. I love you, MM. Basi kung ginalahogan mo lang ako, John, ha? Ako ya bala? Wala ko ya nagalahog sa imo sang amo sini nga butang. Amo man ako. Ginahigugma ko ikaw. Pag nagapati ako, nga isiling mo man sa akon nga ginahigugma mo ako. I love you man, John. I love you. Yes. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong katuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala ginagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo!
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin ala Paradyo Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa akon. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Ngaa. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad, nagtuman si Mimi kag Vilma nga ayuhan na lang nila si Nunoy Bini, tungod nga nagarinta ini sa balay. Kag nasatuman ko, nga may pinasahi nga balatsyago ng akon hinablos kay Nunoy Bini. Kag masami na ini nga ginasunlog ni Vilma sa pagpadayon ko pagid. Uti, gwapo man siya. Gwapo siya ya tulukos ang sakay Jo nga 3.5, no? Ay, kalimti na lang bala si Jojo. Basta, sundo na lang naton si tita nati. Ngalingawon naton siya.
Hasta nga mag-abot ang nobya niya nga si Becky. Kung mag-abot na gani si Becky, hindi na kita magpalapit sa iya. O ti ano, deal? Ati okay Total, matapos naman ang aton nga bakasyon diri, kag mabalik na kita sa Mindoro sa madason nga si Mana. Vilma, dali na. Malakat na kita. Ha? Sa diin kita makadto? Hindi ba lang nga nagabay kita tagsa kaaga? Ugaling, nagalain na pamatsyag ko. Ikaw na lang anay dito mimi Mapabili na lang ako. Nga ahaw. Gilain ganing pamatsyag ko. Manug-abot abing period ko. Ati okay sige malakat na ko. Okay halong. Ato na siya. Wala siya makahibalo. Nga may ginaplano ko nga buhaton. Maligo ko karon niya. Kag isok-sok ko ang ako niya tupis. Gayon, makita nga daan ako ni Bindoy. Managatanaw siya sa ginaobra ni nung Placido sa garden. Ginabuligan niya ini sa pagdesign sa mga misitera. Maligo kuya sa swimming pool. Tanawon ko lang kung hindi siya makatalapangod sang akon katahom. Ara na to. Natapos na naton sa ilo ang mga tanom sa dako nga misitira. Anay ka, isaylo ko sandong inito para hindi mainitan sa adlaw. Ate, sige nung Placido Buti, nahiguan ang imo mga kamoto. Sige lang nung, maghinaw lang ako dito sa gripo. Ibili na lang ako diri. Ate, sige. Hi nung Placido. Uy. Bindoy, good morning. Hindi. Si Vilma nagabating sot lang siya. Kagang bating sot yo, purti kagamay. Good morning, Vilma. Maligo ako sa pool Kung gusto mo, magpaligo ka man. Kaya namin isang tubig Thank you na lang. Pero wala pa ako sa ganang magpaligo Ikaw na lang. Salamat ka sa pagpangagda mo. Okay lang Bye. Sige. Mauna na lang ako sa imo nung Placido Sige. Sige. Una lang pasensya ka na sa bisita na mo na. Pero dali na lang ni sila mapauli Wala sang kaso nung Placido. Babae lang siya. Ate, sige. Mauna na ako Oo, to. Ay, ato na si Tuto Bini Wala man lang siya magsapak kay Vilma. Pero anong nakaon ni Vilma yaman nga di pa siya mag-agi sa atubang namon ni Tuto Bini? Ay? Bro, nakita ko. Wala siya ginsapak ni Tuto Bini. Sundo akig siya. Kung kisa na sa tuman ko nga daw natak-an siya. Man ining sinatigid amuning may sala mo. Hey, nagpakuno-kuno siya nga siyang tagiya sa balay nga ini. Wala gid siya magsapak sa akon ba? Do pareho ba lang nga naanad na siya sa pagtulok sa mga babae nga nagabulad sang ilalawas? Pareho sang ginbuhat ko? Ay, hindi siya interesado sa akon. Doon nakafocus na siya sa girlfriend niya. Kag ako ginpasiplatan lang niya. Suya ko
Lumson ko na lang ni ganing kaugalingon ko sa paligo sa pool ah. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ano? Ginhimo mo ina? Oo eh. Wala yagi ko yaging sapak ya. Ginsnab niya lang ako. Dasun, wala gid siya nagapakita sang interes. Ginapasiplatan lang niya ako kag magbalik sa ginabuhat nila nung Placido. Me, siguro matahom kaayo ang nobya niya, no? Kay nakita ko nga daw wala siya sang interes sa iban. Pareho abi sa akon. Nga gwapa man. Ambot ah. Ginsnab niya lang kuya. Ote, liwat ka pa? Hindi na eh. Iya na lang na ni Vicky. Kung gusto mo, ikaw naman ang balang magsido sa iya, mi. Base kung sa pakon kaniya. Nga abala kasuplado gid sa iya, no? Ahaw man lang siya nga inkargado. Ano na gid ayan kung siya ang amo? Nasuya gid si Vilma, kay bisan nga nagpasiksi na siya sa atubang ni Nunoy Bini, wala ini nagsapak sa iya, kag daw nagkusmod pa ini. Kag bisan si Placido, natingala man sa ginbuhat ni Vilma. Kag gilayon man niya ini nga ginsugid kay Mimi ang ginbuhat niya, sa pagpadayon ko pagin. Gabi na. Apang hindi ako makatulog. Hindi ko malimtan ang ginsugid sa ako ni Vilma. Ginsnab siya kuno ni Pentoy. Matanaw ako sa bintana. Ba? May nakita ako nga suga sa garden. Masanag pa sa bahay nga to? Arong miraw nga kasanag? Ba? May tao dito? Nagasandig siya sa pulungkuan? Kag nagatangla sa mga bituon? Anay ka? Si Pentoy ina. Wala siya magtiner diri sa balay. Kay nakahibalo siya nga masigabong naman ang musika nga ginatukar ni Vilma. Gani sa idalom na lang siya nagpatupling. Ay, makaluluoy man. Manaog ako ah. Masugilanon ako sa iya. Hi, Bendoy. Oh, ikaw galit, Mimi? Magpungko ka? Hindi ayan ako makatublag. Abay, hindi man. Salamat. Kuhan. Nakita ko ikaw. Gani naisipan ko nga magpalapit diri sa imo. Kabalo ka. Base kung mapauli na kami ni Vilma eh. Kag hindi na kami makapaalam. Mapauli na gali ka mo? Oo. Pasensya ka na lang sa amon kasabad ha. Naistorbo na mo ng imo pagpahuway diri. Wala sang kaso ha. Hindi ba na ako ng balay ngayon eh. Nagkapasalamat bang gani ako sa kay nang nati. Tugag ipasugtan niya ako nga mag-arkilaman diri. Sa sina, maging mahapos man para sa akon ang pagdulong sa akong mga kinahanglanon kung ari ako diri sa syudad. Kalayo ka daan sa ginalinan ko nga umay. Amo gali? Kuhan. Nagsiling si tita nati nga kalaslo na kamo sang girlfriend mo. Amo matuod. Kun amo, congratulations na lang nga daan ah. Hindi na kami makapanginbulahan sa inyo kasal
Bangod mapauli na kami ni Vilma eh. Thanks gid Mimi ha. Siguro may nagahulat man si imo sa pagbalik mo dito. Aba wala. Wala sa nagahulat sa ako no. Kag hindi na matabo ina tubtubsan o. Ah? Nga ahaw? May natabo ba na kung nga ang nakasiring kasi na? Sorry ha. Sorry ko nakatagbanas ang baba ko sa paghambal sina. Wala sang kaso Ang matuod. May natabo. Kung nga ang amoy na nasiling ko. Ay, kuhan. Nagpati ako nga hindi masaligan ang tanan ng mga lalaki. Pero nagsala ako. Bangod nga ikaw, hindi ka pareho sa ila. Tampad ka sa imo ginahigugma. Bisan pa nga malayo ka mo sa kada isa. Makahalamot no? 3 ka beses na ako nga naghigugma. Apang 3 man ka beses ako nga napaslawan. Kaginsumpa ko nga hindi na ina matabo liwat. Oh, nga aman? Ang akon unang boyfriend, nagpangako nga ako lang ang iya ginahigugma. Apang hindi gali ato matuod. Ang ikaduha, amo manggihapon ang natabo. Nagpangako man siya nga hindi siya magluib sa akon. Apang may ginapuyo siya nga bading. Ha? Ano? Oo. Ginpapili ko siya kung sino sa amon nga duha ang iya nga pilion. Apang ang bading nga atong ginpili niya. Kag nagpangako ako sa kaugalingon ko nga hindi ko naliwat pagkatagan sang chance ang kaugalingon ko nga masakitan. Tubtub sang ulihi, nasalapuan kong akong boyfriend number 3. Palangga niya ako. Understanding siya. Kag nagplano na kami nga magpakasal. Naguntat ako sa akong pag-eskwela. Isa ka adlaw, ginpakilala niya ako sa iya iloy. Ang natabo, gintulok na ako sa iya iloy kag magtalikod. Kaghabi mo, sa pamatsyag ko, daw sa agi po ako nga ginsuli. Kag ang masakit sa tanan, wala man lang maghimo sang bisan ano nga paaging boyfriend ko. Agod nga mabuhina ng kahuya nga nabatsyagan ko. Hindi gali ako ang bit sa iyang pamilya. May babae na gali sila nga ginatigana para sa iya. Kag hindi pareho sa akon. Hindi ako makatupong sa bisan anong aspeto sang ilang kabuhi. Kag isa ka adlaw, ginsugiran ako ni Vilma nga nakita niyang akong boyfriend nga nagalagaw sa mall. Kaupod ang babae nga nagustuhan sang iya iloy. Kag nabatsyagan ko nga nagkakapatay ako sang amat-amat. Apang salamat na lang kay Vilma kay ginbuligan niya ako nga hindi pa atong katapusan sang kalibutan ko. Kuna mo, nalimtan mo na galing boyfriend mo nga number 3? Aba, oo. Nalimtan ko na siya. Kag hindi na masulit nga makabatyag ako sang amusin nga kasakit. Sa ano ka paagi? Hindi na ako makikugma pa. Never. Mangin single ako forever. Siling nila wala sa forever. Whatever. Apang tindugan ko ina, no? Ba, nawili na gali kita sa pagsugilanan, Bendoy. Matulog na ako, Good night. Good night, Nini. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary.
Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum.